Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam Lasay 53 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Updater. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maying gabi. Yes, Aksyon Bayan, mayang gabi man sa imo kag naton nga pinakuling lakat sang panahon, Mayo 22, 2021. Easterly so kung hanging gikan sa nasidlangan na nag-apekto sa kabugusan nga bahin sa nga pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag Bacolod City. Maka-experience ini isang kasarangan tubtob sa magalumon nga kalangitan kabay mga lakta-lakta mga pag-ulan o kung pagpangilat kag pagpanagob nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hanging gikan sa nasidlangan kag nabagat na nasidlangan na nagayong probinsya sa kabugusan sang probinsya. Sa ang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagtunod alas 6, 5 kay nakamagabutla, alas 5:25 buwas sa aga. Ang atong temperatura naka-record kita 25 kag naglabot kita 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat sa mga gabi sa Sir Melvs, Yes. espektaro na naton kada hapon medyo maulanon na ng panahon, no? Amat-amat, no? Yes, Aksyon Brian. Ara kita sa transition na period sa aton nga klima. Pakadto na kita sa tig-ulolan. Subot silingon. Pisar nga wala pa man nakaunset tidang rainy season, pero makabig naton nga ekspektaron naton may mga panglanulan na kaya ang intertropical convergence zone nagasulod na diri sa aton. Ulo umpisa naman gali ni Sir Melv sa bantay-bantay ta sa kwan LPA kag bagyo gali ni. Yes, so sa subong LPA, ITCC, kagang natawag naton lang ang mga intense thunderstorm sa Cambay. Amo ni subong ang
katabo mostly kung maghapon nagapangpangilata Action Bayan. Aha, sige Sir Melv. Salamat, maayong gabi. Salamat Action Bayan. Yes, sir. Amo gyapon Action Oliver. No? Anyway, salamat gid Action Melvin Tieros ang Provincial Disaster Management Program Division sa mga utod naton nga naga-monitor dira no sa Rimad Tinion. Dapat mangin alerto lagi kita no sa mga nagapuyo sigad sa baybay sa idalom sa Taytay kilid sa kasubaan kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Orasyo Imperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19. Nga nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tawo nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla Size 58 na subong nga adlaw Sabado. Yari na kita sa Mayo 22, 2021. Action firing line. Bukas ang aton sining Facebook page pagya sa Action radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus aton sining Twitter account mga ka-aksyon. And of course, ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874. Suliton ko 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe, ang inyo sining opinion, pangabay lang ko. 2 to 3 liners lang para mabasahan tagin ang tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. Onboard na, Top las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina-gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang Negros Occidental Police Provincial Office mga kaaksyon nagpalayag nga maayo gid nga tikang iningin palayag man ni PNP Chief General Guillermo Eliazar nga paghatag sang iya siring mobile number agod konsin auto ang gusto sugid sa mga kriminalidad, magasugid sa mga malain nga binuhatan sang otoridad, pwede direkta dito sa iya sining opisina mga kaaksyon. Action firing line.
kagabi na mensyon ta na ina sa inyo, albi lakip na ang sining mobile number, kabay pa nga nakakuha kamo sadto kag nag-ayo diriha ang PNP chief nga dapat kung may isugid gid man kamo kay ang titulo sini isumbong mo, no? Isumbong mo, action ko. Do like that naman, no? So dapat lehitimo lang, no? Lehitimo nga mga pagsumbong, hindi kay inang mga kwanda, mga yaga-yaga kay hindi man nagyapon pag-aktuhan. Sikosik lang kamo sa inyo sini nga panahon nga magsugid sa hindi isang husto mga kaaksyon. Ang iban nga balita, ang police station number 7 diri sa syudad sa Bacolod padayon ang investigation. In fact, 3 ka mga anggulo ang ila sini ginaasoy sa karon sa pagluthang patay sa kay Audi Gonzaga kagabi dira sa may Kabugwason, Barangay Mansilingan, mga kaaksyon ginatudlo nga inang former priso ini pagkatapos aminado man to gabing utod interview tadi. Pagkatapos involved sa mga kinawatay kag posible nga nagaduso man gihapon sang illegal nga droga. Amo nang budlay kung kisa kay napriso ka na, nakagwa ka bangod sa pag inang ginatawag Action Oliver nga konsiderasyon sang gobyerno sa imo, ginatagan ka sang tsansa ini mga plea bargaining agreement nga ini sa mga una nga mga offender abe, tsansa na Action Oliver mo o pag-on ka anay ha. O, kaya dapat magbag-o ka na, may mga parol ini sila, may mga probihisyones ini sila, nga dapat mag-report ka sa parol dira or sa barangay or sa PNP nearby sa inyo sining nga lugar, agod mahibaluan kag ma-monitor ang imo sining nga galaw abi kitik agi ka nadakop. Ang iban way gyapon ga bag-o, gasige man gihapon, no? Gasige man gihapon nga ginhatagan na sang tsansa, tani bala mangin seryoso na sa kabuhi bla, no? Ang iba nagareklamo man siyang budlay lang sini kay bisan nga nakagwa ka na kag nagseryoso ka na sa pangabuhi mo way ka na nga involved pa sa illegal nga droga o kung ina nga aktibidad do gina-target kapag iapon Action Oliver kag tumbahon. Pero kagabi to ang istorya to do may mga suspetso, may mga ginasuspetsuhan naman tong pamilya. Hindi lang galing nila gid magpalayag kon sa resin o ato. Ang ibang nga balita makaaksyon sa aton nga pagpangalagad, ang probinsya sang Negros Occidental ha, nagapanogyan gid subong sining maulanon nga panahon kay uso gid man subong amo nga mga binulan padulong sa mga Hunyo-Hulyo mga kaaksyon, ari di ang uso sang kilat kag buhawi Action Oliver. Oo, amo ning uso dali gid lang bala. Commercial ko gamay gid lang ha, ipatadlong ko lang kay Action Oliver. Okay do may tunok gid aton program ang amo ni may play, mag-play kita, nay gamay lang din nga nagsulod guro nga nga insekto sa amon nga line blow. Action Oliver, hanota da. Dali lang niya. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna
sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:06 na mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Medyo nagaragumo gid dyan. Basing ako lang ni sini nga ano be, akon nga monitor dire bitis tingan ko be. Aksyon Firing Line. Amugid no? Oo. Sige lang. Tusuoy problema Aksyon Olivera. Karonon tan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad baka Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07 na. Kay na nag-mention kita sa inyo partikilat kag Buhawi diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa namuno ko na sa inyo sang tinilikdan nga adlaw may ara sang Buhawi diri sa may Bridco sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Kag may ara man sang ginigo sang kilat didto sa Maaw, Bago City mga kaksyon. Tisuno sa aton sa otoridad diri ang may ihibalo kag eksperto sining sahi sang nagakatabo sa palibot ta normal ini. Rason nga kita mismo mangin mahinalungon sini mga kaksyon. Ay, ini pisik lang na napindot. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita sa lokal mga kaksyon, are, no, check naton ini mga kaksyon kay didto sa Manapla, subong medyo nagaugtas tong ila alkalde, si Mayor Manolet Escalante mga kaksyon, bangod sa mga pumuloyo nga daw sa wala lang sa ila, ining si COVID-19. Aksyon Firing Line. Kay padayon nga nagasakang numero dito sa may Manapla mga kaksyon, kay nasa interview sang Aksyon Radio sang aga, nagapangayo gid siya sang bulig kag nagapanugyan siya sa pumuloyo sang Manapla dira nga dapat ang mga tao dira magsunod gid sa health standard o protocol standard mga kaksyon sining health naton so that nga matadlong tang sitwasyon ni COVID-19 mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad diri sa syudad sang Bacolod, padayon man ang monitor man sa aton siring nga mga otoridad siring ni COVID-19. Check naton karon na Bacolod siri mga kaksyon bangod sa pila ka mga panugyan karon sa Department of Health kon vaccination ang paghahambalan. Aksyon Firing Line. And kagabi report sa inyo nga ato balang paglusot na sa Committee on Appropriation makaksyon sining Bayanihan 3 panagtag ini nga pundo sang gobyerno sa mga pumuloyo sang pungsod Pilipinas. Inang ginatawag naton makaksyon nga tag 1,000 plus 1,000 sa kada tawo. Pero damo ang hindi na gustuhan ini. Kaya ang balina daw alang-alang man ang sitwasyon sa pagtagtaganay man. Aksyon Firing Line. Tingado ko okay naman ni pero si Lone District Congressman Greg Gasataya ti subong nagapanikasogid nga pagduso sini agod nga ti mahatag ini sa pumuluyo mga kaksyon agod tibawas kita sining pandemya. Aksyon Firing Line. Balikan taman karon makaksyon sa balita lokal ining padayon nga pagmonitor naton sang reklamo sang barangay kapitan sang Sumag kag Pumuloyo kung kumusta na dirusubong ang Sumag River nga ginreklamo ini matapos matalupangdan nga medyo naglaksam ang ining nga nagapaubra sang beach resort dira
sa Sumag River mismo mga kaksyon. Action firing line. Lamboton tampila ka concern nga mga ahensya sang gobyerno subong nga gabi. Nagligad to na interview naton si Councilor Carl Lopez ang Committee on Environment sang konsiho sa Bacolod ti maga-investigate ato sila. Kumustahon ta naman yang inro sa Bacolod na kaagi bala ini sa iya opisina. Action firing line. Sige, ang INRO man na tawag nga Environment and Natural Resources Office sa syudad sa Bacolod, mga ka-aksyon concern to sini sa aton nga dunang manggad. Action firing line. Sige, ang iban karon nga mga balita lokal maka-aksyon tutukan ta sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Antes pa naman ang tanan mga lugayawon ko na sa mga balita didto iya sa national mga ka-aksyon. Oy, Aryo, amo ning ginabantayan naman sa plaabuton nga mga binulan kay Agosto 21, 2021 sa mga adik dira sa boxing. Bisan pa gani hindi adik sa boxing once gani nga si Senador Manny Pacquiao ang magahampang Action Oliver. Mga tao iya tan-aw ginaya. Action firing line. Kay kung si Pacquiao hampang rather nagauntat ko nung tiyog sang kalibutan mo. Action firing line. Oo, grabe mo, Tiario. May natala na nga away si Pacquiao sa Agosto 21, 2021. Hunyo next month, Hulyo, Agosto. Lapit na lang, no? Dito inipatigayonon sa Las Vegas, Nevada, among yapon nga mga lugar, kagang inkwentrohon niya diri ang American boxer nga si Errol Spence Jr. Mga ka-aksyon. Grabing maning niya sining na agi ho. Kay ining si Spence mga ka-aksyon 2017 and 2019 nagkuha man ini sang titulo nga World Boxing or WBA welterweight mga ka-aksyon sang 2017 kag 2019. Action firing line. Kag nangin kabahin ini sang Olympics mga ka-aksyon sang nagligad nga 2012 nakalabot ini sa quarterfinals ang maengkwentro ni Manny Pacquiao. Pabuasan ko palonisan ko kung sa sino ang iya sini nga pinerde nga mga baskugan man nga mga boksingero aben. Action firing line. Si Manny Pacquiao ti amat-amat nga mag-umpisa pinaka-last game ni Pacquiao sa paghampang boxing niya ni last 2019 nga ginpierde niya sadto si Keith Thurman sa WBA Super Welterweight title mga kaksyon, no? So tibantay-bantayan tang senador ta kay balo kamo nga diri sa Bacolod I don't know kung sinyo nga banwa kag Ciudades Negros kakita na kamo sang placard kag tarpaulin ni Manny Pacquiao nga makitaan sa kilid sang dalanon Action Oliver. Action firing line. Oo, ara na nagaplastar na way tagaling kabalo nung habiyog ya sini mapapili ini presidente o kon vice presidente. Action firing line. Amo nang ulo atang-atangan naton kung sa Cebuano pa atangan nato ni kung unsa ni ang hampang ni Manny Pacquiao ani pag-abot sa eleksyon ba. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa aton siri nga pagpangalagad subong iyang gabi i-update lang kamo diri sa kuano sa party iya mga kaksyon plus sa COVID-19 kay subong nga adlaw anyways ang PNP galiho ang PNP mga kaksyon 84% sang ila sining personnel sa 220,000 nga members ang PNP ang nakahanda na nga magpabakuna mga kaksyon. Action firing line. Ang may ara sa mga pulis iya nga may mga preference sila sang bakuna, no? Gapili sila bakuna. Pero suno kay Eliazar diri sa unahan kunya, no? Why pa si Eliazar gani ka pa bakuna man ha? Action firing line. Ti 84% ang iban guro ti may mga edad-edad na hindi na pwedeng ibandra labi na may ara bisang hindi gid magpabakuna. Action firing line. Ati hulat-hulaton tani makaksyon na ang ining istorya sang bakuna. Action firing line. Magambal kita bakuna, hambal ni Eliazar. Diri may mga pulis nga nagapili sang bakuna. Ti ariho, hambal iya sa mga eksperto, mga kaksyon. Ining vaccine efficacy nga ginahambal. Sunod kay Dr. Ana Lisa Ong Lim sang DOH Technical Advisory Group. Ang efficacy way ini nagabase mga kaksyon kung ano nga sahi sang brand sang bakuna. Kadamo abi sa hindi magpabakuna kung hindi Moderna kag hindi Sputnik V or Pfizer. Action firing line.
Tisagi ka mo kapili da nga nagainabot sa aton sa Action Oliverde kundi AstraZeneca, Sinovac, kundi Sinovac, Sinopharm. Action firing line. Oo, tihatag bala na sa aton. Sa sunod diri sa doktor, sa mga eksperto, sa wala ina naga-base kung ano man nga sa isang bakuna ang efficacy rate sang bakuna mga kaaksyon. Ini bulig ini sa pagpahangop sa mga utod naton nga hindi magpabakuna kung hindi mga Pfizer kag iban pa dira nga ginapangita nila. Action firing line. Hindi taman isla mabasol man. Kay ti lang gusto man nila nga panigurado man sila. Hambal sang interview ko kay City Ad ang kagabi, sa tanan nga bakuna palariho gid na lamang sila. Ngalan lang ang naglain. Tiyan mo na, Agle. Action firing line. Ting iban hindi mo gid mapilit, no? Bisan police gani mismo may mga preference sila ganiyo. Siya kung hindi malang niya Pfizer, yan di ko yung pabakuna. Action firing line. Sige, tiyan mo na ang mga health experts naton nga pabalo. Nga wala ina nagabase suliton ta sa kung ano nga brand sa bakuna ang iya sini nga pagka-epektibo, no? Amo na ang aton sige na klaro subong nga gabi. Action firing line. Si COVID-19 mga kaksyon sinimatiniyon sa Pilipinas nagdangat na sa 1,178,217 kay nagdugang subong adlaw ang cases aktibo 6,831 pertino. Ang naka-recover diri 1,103,945 kag ang nagdugang nga naka-recover man subong adlaw 7,981. Ang patay na dugangan sang 183. Suma total 19,946 na mga kaksyon. Action firing line. Dito sa pungsod Thailand, Blackson Oliver, grabe pag ito subong ang ilang mga innovations ka mga upgrade nila Action Oliver mo. Sa Thailand, may ara to sang Thai Sniper Dogs. Make COVID-19 detection mga kaaksyon. Ang ginahimo dito Action Oliver subong, kung ikaw abi nagpa-swab test Action Oliver, ang imo sining specimen nga ginkuha da, ibutang niya linya da Action Oliver, ipalinya kag pasimhutan sang ido. Ang ido na ang naga-detect kung positive ang imo sining specimen o kung hindi. Action firing line. Believe ka, no? Why na ni guro gagi pa sa laboratorio o kung molecular laboratory nga ina, ido na lang ya, kita na mo ni aksyonan kay Nas TV, Kung mapakita sang ido, kag mapanipahuan niya binga positive ni sa COVID-19, katiner na sa sagiya ka so sang iya sini nga simod Action Oliver, iku grabe ang Thailand subong, no? Pero padayo ag i-research sa pagin-abi ini kung anong ginhimo nila sa ido, liko kaluluoy man isang ido ni base sa iya magsaylo ning COVID-19 nga ini. Action firing line. Kaya may nag-report or may gin-report man kita na sang last year pa. Nga may mga kuring gani nga nag-positive man sa COVID-19 mo. May mga kasapatan man. Ting ido pag ito grabing simhot niya. Once nga matimahuan niya binga positive ni, away sa gahalin. Dira sa sagi kaingos dango. Do ina sa mga ido tabla sa mga pedeyada kag sa mga Philippine Coast Guard nga naga panimot-simot sa mga bomba, sa mga illegal drugs, mga kontrabando, do mo gid nga style. Action firing line. Sige, sugid ko man lang sa inyo kay nabasahan ka nakitaan malang na namo ni Action Unkay na do kay unique malang nga situation kung anong pag-upgrade sa mga virus sa kalibutan, ga-upgrade man ng aton sini iban nga pungsod sa pag-detect sini. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon sa national, kundi diri sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, may ara sang reklamo sa nagligad sining mga walk-in iya nga nagapadulong sa mga vaccination center kay gusto magpa-vaccine nga wala ang ilang ngalan sa line-up or listahan abi. Action firing line. Kung madumduman ninyo, nag-untat sang isa kaadlaw ang vaccination program sang Bacolod dira sa isa kadako nga mall sa reclamation area. Matapos nga may nagakadtutuya kag nagapamilit pa nga magpabakuna apisar nga wala ang ila sini nga ngalan or wala sila nakabaton any communication from EOC abi nga ila na chimpo nga magpabakuna. Action firing line. So mo to naguntat kay nagadinagsa to sila, no? So gin-organize liwat ang sistema sa EOC mag-action labi na gid sa vaccination team
kung ang dapat pagahimuon. So nagporma sa isa ka maayo iya nga pagdumala kag nangin maayo ang resulta sini. Action firing line. Kay diri sa Bacolod mga kaaksyon, gusto iya sang EOC, gusto iya sang ITF, gusto sa mga official ta nga ang pag-administer sang bakuna nga ini ina balang step by step gid lang inang waya dumugay kung sino ang dapat subong, amo gina dapat subong iya ang bakunahan. Oo, damo sila abi waya dumugay waya kay kung sino na lang ang mga padrino kapadrina da. Action firing line. Now, amo na ang mga reklamo sa nagligad nga ti ginsabat man na gani sang aton vice alkalde nga ti may mga walk-in nga nagkatabo, may ara man sang palayag diri nga aton sini OC head nga si City Ad Ang nga ti mo tong rason ti medyo problema gid na. Action firing line. Dito sa Manila, subong mga kaaksyon, posible nga nagdangat ini sa Department of Health nga mga senaryo abi. Hindi lang kay sa Bacolod, I am pretty sure sa ibang nga probinsya, amo man ni. Last binagid to sa nang tuyo na gid magpabakuna, agod nga makagwa sila kag makalagaw-lagaw, abi. O, ang natabo mga kaaksyon, CDOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nagpalayag nga kung pwede lang sa mga LGUs naton makabutang sang siparar nga lane for walk-ins mga kaaksyon. Action firing line. Kag ina maka-avoid sa ginatawag nga overcrowding kag overloaded sang tawo mga kaaksyon nga gusto magpabakuna. May man ideya, Action firing line. i-organize lang ining walk-in nga ini kag may ara da sang ginatawag gani nga silent walk-in nga ginatawag. Ining mga silent walk-in nga ini wala ni sila Action Oliver sa listahan. If in case gid man nga absent kag wala dira ang tawo nga naka may ara sang appointment, ang ining silent walk-in nga ini amo ning silang kuhaon dira kag mangin substitute ini sila. Action firing line. Mga substitute rather, mga kaaksyon, no? Agod nga hindi mausik kag hindi problema ang bakuna, pero ang akon nga pag-research na naman sining bakuna, ang kadugayon kag expiry date sining Action Oliver, hindi man lang tagpila ka bulan na. Tagtinuig man gali. Action firing line. Nagadepende gali iya kung paano mo sa storage dira iya. Oo. Nagtunog siya, no? Oo, but sino naman ang natabo siya natin do gina. Oo, kabalo kay ka-apat ko na nga tuig pungko sa firing line subong. Do gina sapat-sapat ni akon nga ni. Action firing line. Kagdagnog nami na siya, no? Oh, sige. May man gani nga indikasyon ni na, no? Kaya naguro ba na ulan-ulanan lang tubla. Action firing line. Isa pa be? Action firing line. Okay na. Nagbalik na sa normal tunto gining isang ulan mo naga. Anyways, mga kaaksyon, pero ti sunod dire kay Vergere mga kaaksyon nga limitado gihapon. Ini mga silent killer, ini mga silent walk-in mga kaaksyon, hindi pwede gid man tuod nga magdinumugay na da sila. Ti ini nakit-an ni Vergere agod nga ma-avoid ang madamo nga mga tawo nga nagadagsa kay hindi gid man nimo mapunggan ina. May dapat idiyahon diri sa aton sini nga mga local government unit, labi na gid ang naga-organize sining vaccination mga kaaksyon, ang kaangay sini nga sitwasyon. Action firing line. But we don't know kung paano ini entertain iya diri sa aton sa syudad sa Bacolod agod nga mangin tawhay ang aton sini nga sitwasyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya Dr. Chris Sorongon ang isa man niya nagadumala dira sa aton sini nga EOC mga kaaksyon. Na Doc, maayong gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, Action Brian, good evening. Good evening sa Tagpalamati sa imong programa. Good evening, Bacolod. Yes, Doc. Sa nagligad to, medyo nag-upload problema kita sa mga walk-in naton sa isa kadako nga mall diri. In fact, nag-stop kita for one day para mangin systematic kita nga aton sini vaccination program. Pero sini nga mga inadlaw nakabasa kobla kag news from National, si Undersecretary Maria Rosario Vergere nagpalayag si Doc nga kung pwede mga LGUs naton makabutang sang ginatawag iyang siparar nga lane for walk-ins. Paano nato ni Doc i-entertain diri sa aton sa Bacolod so that ang Bacolod non makahuna-huna man kung ano dapat ang ila sini pagahimuon, Doc? Action Brian, no, sa subong sinibalaan, no, aton nga allocation
sa aton bakuna nagikan lang sa national government. And ang bakuna natin ng bato sa national government tamaan pa kalimitado. So sa subong sini sa COVA Council natin na discussion nga ginapangunahan sa aton nga COVA Council Chair nga si Mayor Bing, ang emphasis is una, i-follow gid nato ng prioritization sang A1 into A3. No? Yes, Depende kung ano nga level ang gina-allow sa aton regional office kag sa national government nato sa Department of Health kung sino mahatagan nato sa bakuna. So tungod sina ang aton nga ginobra nga scheme, nag-open kita sa duwa ka paagi para magparehistro ang interesado magpabakuna. Aha. Among inang registration paagi sa barangay, kag registration paagi sa ginatawag nato nga online registration, no? So ang aton ginobra subong kung sino nakaparehistro, amo na silang aton nga gina-prioritize on a first come first serve basis. So ang aton nga metodo, kung may mag-abot nga 2,000 doses, ang first 2,000 sa aton nga listahan, amo na aton ginapadalaan sa text message, gina-inform para silang mabakunahan. Pagtapos na na-cover sa 2,000, ang 2,001 to 3,000, 3,001 to 4,000, depende sa maabot nga allocation sa bakuna naton. Kag ang isa man nga rason kung nga amo na ginaobra naton, nga gusto naton may crowd control kita. Kay karon kung magsigit na baton, miskan sino lang dira sa aton mga vaccination centers, kag hindi naton makontrolar, mas maging chaotic ang aton vaccination center. We have to remember, habang nag-roll out sa bakuna, si COVID ara gyapon. Diba? Kay karon may mga asymptomatic ito dira mga nagapabakuna kung bakit manglaton sila sa COVID. Now, inang ginarekomenda sa aton nga undersecretary sa Department of Health namin gitina kung magdamo ng aton bakuna, kung mag-abot na gin ang 650,000 doses nga gin-order ni Mayor Bing o ni Vice Mayor Elsie sa aton City Council, mag-abot ang aton AstraZeneca, why not? Pwede gid nato ma-interpretar ilang suggestion para gusto maging convenient, maging accessible pagin sa pumuluyo, especially those nga wala access sa computer, especially those nga hindi maka-online registration. But again, ang hindi maka-online, kag wala access sa computer, may ara kita barangay registration. Ang ilan lang itabrahon, magbisita sa ilang barangay hall, kag magparehistro kung interesado sila magpabakuna. Okay, pagkakita ko sa ni Abido, kaginbasa, kung ginadumduman ko gilayon nga, ang Bacolod Subong, kung acceptance sang vaccination ang ginatawag, daw ay nata problema. In fact, according kay City Ad ang kagabi, mga 70 to 100,000 na ang nakarehistro, kag 29,000 to 30,000 naman ang nabakunahan sa syudad sa Bacolod, meaning daw hindi nata magproblema pa for information drive abi kag pagpanganong pahangop sang tao siling ko ining ginaayo ni Virgie do kuana do pwede ni sa Bacolod ni kay ti isa kadamuon sang gusto magpabakuna galing kay problema tay bakuna gid gali dok ang kulang mangyapon ano. Yes, amo na to na amo nang point nato na Sir Action Brian, no. So ang actually pwede gid nato na maobra provided we have surplus damo kita sang supply sa bakuna. At tungod kag may palang nga kwantidad ang nag-aabot, gina-prioritize ta ang nakaparehistro, gina-prioritize ta kung ano ang gin-allow anay sa Department of Health sa prioritization list para agud to maserbisyuhan ta ang vulnerable group, ang mga senior citizen, ang may mga comorbidity, kag ato mga frontliners. Once mag-abot ng damo-damo nga bakuna, may ara kita na walk-in lane, may ara kita nga pre-registration lane, may ara kita nga barangay registration lane para tanan mabakunahan ta. Remember, diri sa ato sa siyudad sa Bacolod, damo kita sa innovation para maging accessible kag convenient. Una, may ara kita mall vaccination. Subong sini ginatun-an sa siyudad sa Bacolod ang aton nga drive-thru vaccination. Ano na siya do? May ara man kita mobile vaccination clinic. I see. So kadamo sang aton nga mga helikopter nga mga innovative, creative nga mga strategies naton para mapalangkot at maging accessible ang atong pagpabakuna sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Kanami kay subong amat-amat nagin nga amat-amat na kitabla nga hindi nagin mabudlayan labi nagin sa aton sini nga mga utod diri sa siyudad sa Bacolod. So far Doc, may mga panibagong information nga may maabot abi nga mga bakuna diri sa aton this coming week sa Doc.
Sa Subong Sini, no, may isa ka conference na giniwat kagina, may meeting na ginali patawag ang regional office. So far, wala pa man sila sa abiso, but we are hoping and praying na this week and the coming weeks, sige habot sa bakuna gikan sa national government, no? So we're hoping na may mabaton kita sa Sputnik 5 nga allocation, Aha. sa aton nga Pfizer allocation, kag of course ang sign of vacant AstraZeneca. Aha. So we're praying action by nga mabatian na ato request pagipadalaman ni Mayor Bing, no, in behalf of the people of Bacolod City sa aton nga vaccine czar nga si Secretary Charlie Galvez, kag sa aton ni Jose Cabotaje nga siya na in charge sa aton nga National Vaccination Operation Center, nga gabay pa padalaan kita nila sa mas madako nga location, no, para at least mas madamo ato mabakunahan diri sa syudad sa Bacolod. Okay, sige. Amo mala ng amon, Dok, ag amo na, no? Padayon ang pagbato naton sa palista na o registration. Galing kaya muna, medyo damo gid man subo na ka line up, Dok, no? Yes, mas madam, ani ka damo. Would you believe, iti akon nga area of assignment, para sa Ayala Mall, nag-average kami 550 to 600 every day na nagapabakuna dira. So kung magsige-sige ng bakuna naton, sa 5 kadlaw namon nga operation, nakatapos kita mga lapit-lapit 4,000 sa dira nga location sa atong nga vaccination center. No, kag sige-sige man ang bakuna to sa barangay vaccination center, kag sa SMS nato nga convention center. So we are very much thankful of our public-private partnership. We are very much thankful sa mga naga-volunteer nga nagahatag support sa aton sa atong nga vaccination program. Nagapasalamat man kita sa mga lain-laing mga nursing schools nga nag-commit sa ato magbulig as additional vaccinators naton para magbulig sa atong vaccination, no, kag sa Subong Sini miska na muna niyang turnout action by ginatutukan pa man gyapon ang atong information dissemination at the barangay level. Kailangan pa gid ato mag-conduct sa house to house, kailangan pa gid libuton para mapaintindi. I think, would you believe, after 1 year of this pandemic, may mga pumuluyo nga tagyapon diri sa syudad na wala gapati nga may COVID. Budlay, no? Budlay, mga mo, sinayawan ka na ginapaintindi sa ila. Pero tiyan mo na. Yes. Oo. Sige, amo naman na ng amon, Dok, to inform sa publiko, amo na padayon ang registration, hulat kita sang bakuna, kag why man niya sa mga reklamo na, Dok, since the day nga nag-umpisa kata March 5 sang vaccination, may mga adverse abing nga mga events nga naghilinabo sa mga tawo nga naturukan na. So far? So far, no, ang common nga mga adverse effects following initiation, ang mga localized side effects like ang pang-alay sa kamot, ang sakit sa injection site, no, may mga kita nga mga rashes, but ang namin sinitanan na dala naton sa home remedies, kag so far wala pa man kami na report nga sa aton mga vaccination center sa barangay nga na hospital. So we're very happy of this development na isa ni sa mga factors na makabulig pagid na promote sa vaccine acceptability nga hindi mahadlok ang atong pumuluyo magpabakuna, no, kasi in the words of Mayor Bing, hindi kaya mahadlok sa bakuna, madlo kaya kay COVID. Kay COVID ya mapatay ka. Sa bakuna ya mabuhi ikaw. Yes. Diri sa aton ang nabakunahan, Dok, may report na kita nga nag-positive liwat sa COVID-19 since the day nga nag-start kita, Dok. So far sa Subong Sini wala kita sang specific data sina, pero may mga breakthrough kita nga mga nabatian nga mga istorya. But hopefully in the coming days, we will try to document all of these cases para sa dasun pa nga Story Action Drive. We will give you a specific figure on that regard. Basta ang pinaka-importante nga wala iya sang may nadula nga kabuhi, kagin pa si Bangdan si bakuna. Yes, kasi very much kahalong kita. Kasi in the words of Mayor Bing, gusto niya ang bakuna safe, sure, and secure. So sa alin sa pre-registration, sa screening, vital signs, asa sa paghatag sa bakuna, asa sa monitoring, gina-observe sa ginang kompleto nga proseso sa aton nga mga vaccination centers. May doktor, may nurse, may BHW, may mga volunteers na nagabantay para to make it sure the vaccination center is safe for our people of Bacolod City. Sige, Doc, before kita mag-wind up, again, ang imo sining hatag ko sa imo ang floor sa pagpanugyan sa Bacolod noon regarding vaccination kag sa gihapon ang protocol naton against COVID-19, Doc. Go ahead, Doc. Yes, no, sa Liwat Action Drive, thank you for this opportunity. No, in behalf sa ato pinalanggang kami, nga si Mayor Bing, nagapanawagan kita, no, nga ato minimum health protocol, hindi tagit magpabayaan. Magamit sa face mask, face shield, maghugas kamot, kag mag-physical distancing. Plus, dugangan ta bagay protection ta.
magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Magparehistro sa barangay, magparehistro online, kinit anay kita sa vaccination center. Now is the right time, now is the moment. Let's seize the moment. As the words of Mayor Bing, there's already light at the end of the tunnel. Time nga magbalik na ito sa the new normal sa Bacolod, gani magpabakuna na ang tanan. So sa liwat, more power sa imo action by, sa Salamat, inyong estasyon. God bless and halong ugyon, Bacolod. Salamat, Doc. Good evening. Action Firing Line. Dr. Chris Sorongon, mga kaaksyon sang EOC. Tiyan mo ina, no? Ginatunan ang halos tanan nga mga ideya agod nga mangin smooth iya ang vaccination diri sa syudad sa Bacolod. Okay gid man ko tani nga mga suggestions ini. Isa na ni sa ilang ginalantawag o galing ano man butang-butang mo daw sang ginatawag nga separar o separate lane mga kaaksyon for walk-ins kay tiway man gani makunaman. Action Firing Line. Tuon man, no? Anyways, pero na part la na sa mga pagtuon karon nga gina-share naton mas temprano pa. Kiti sila mismo nag-expect iyang inang sa mga dason nga mga binulan, Hulyo, Agosto, basi mag-abot na di Action Oliver ang gin-order sang syudad nga AstraZeneca iya nga pila ka milmil ini. Action Firing Line. Ang Bacolod dapat mayara sang 420,000 korek ko aksyonan, no? Nga dapat bakunahan. Ina amo na ang 70% sang population sa Bacolod agon malabot ang ginatawag nga herd immunity sining nasambit iya nga si COVID-19. Action Firing Line. Ti lawig-lawig pa ni nga tuslukanay di sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Posible gani magkambyo pa ang liderato sa iban nga mga lokalidad. May maabot pang eleksyon, tapos eleksyon si COVID-19 nga vaccination padayon manigihapon. Ang akon lang naman ni ginapangamuyo pag-abot sang panahon sang kampanya, hindi tabangid pagamiton si COVID-19 kag si vaccine mga kaaksyon ha sa mga politiko naton dira nga gamiton sa inyo kulo kampanya ini. Action Firing Line. Kay iniya naga-connect ini sa aton daily lives mga kaaksyon pagkatapos kung kagamiton ta pamulitika ti daw dako ina nga intonses pila kadlaw. Sige, la 7:37 una nga pagpangalagad naton mga kaaksyon dulong sa aton sang ining DTX 500 capsule mga kaaksyon. Sa sining nga panahon Action Firing Line. La 7:38 na sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon. Tukrion ta ang INRO diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon o kon Environment and Natural Resources Office. Anong ila sini ginahimo nga tikang karon sa mga nagkalahinabo diri sa syudad sa Bacolod kon environment ang paghahambalan. Action Firing Line. Ina sa aton pagbalik karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Aksyon na Philippine Standard Time la 6:38. May kabilang sa mga utod taliwat nga nagatutok na live. Halin pa kayo na si Mylene Galino. Thank you gidra sa Qatar. God bless. Ana Sinoro Araman. Rosalinda Omison. Good evening Sir Bry from DSB Family Son. Salamat gid. Si Ronnie Gordon Sir. Good evening dira. Salamat gid. Elizabeth Malaka Gamala. Good evening Sir Bry to all listeners, viewers, especially to Malaka family. Likewise to Sani Kayaw and family, Barangay Manalad, Ilog. Keep safe everyone. God bless us all and more power Arb. Salamat gid. Araman si Jocelyn Liboon Dispuho. Nakatutok man si Alin Luig Himotea.
Good evening, Sumbray. Ga-monitor kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Salamat. Rimar Hicano Haliasgo. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castellana. Si Andrew Juanitas. Migo Tadigardo. Andrew Juanites, Mayang gabi da. Happy birthday da kay Madam mo, kay Mrs. mo, na? April Orsabia sa Masbate. Naga-monitor man, Highland Kono, Orsabia, kag Mallorca family. Salamat, kid. Aileen Mijares Araman. Christina Barrios, nagatutok man sa Sumag. Alex Montesa, may gabi Sir Bry, ari lang nagaupod sa iba programa. Salamat. Utay Benedicto, tamiyaw lang happy birthday kay Norbing Hinubata. Ari lang ko monitor Victorina Heights, Bry Mansilingan. Salamat. Jeneline Villasor, nagalantaw man sa araw. Alex Montesa, greet lang. Vanessa Mayo, Sister Jinky Dialagdon, kag si Lily King, upod man, tropa EFC, may gabigid, thank you, gid. Sige. Rinong kadol ka na to sa babaw Arcillo Alangilan, Sir Bry. Ali kay Sir Alex Montesa. Salamat kita sa ila. George Nollard Araman, Yvonne Boysher, thank you, gid. Melchorita Ferrer, Jerry Valiera, mapierde na sa subusong, hindi na siya magdaog. Subong guro ni. Suli. Manjo Arniho, naga-monitor man, upod kay Sir Albert Alova. Ba, the nice lang adwa. Wilma Inocencio Cabardes, thank you, gid. John Patrick Abapo, good evening, Sumbray niya, punta pamati kami, sang imo mga balita kay kanami, gid ang imo nga report kay kon magkadlaw kagakadlaw man ang apo ko. Nami kuno kadlaw, lihog lang ko tamyaw sa mga gabaligya patsa sa may maninihon nga Kanday Olga Corazon, Berto, Ruben, kag Banjo. Kay kada gabi nagapamati gid sila sang imo report. Salamat, God bless. Sige. Philip Laurente Araman, Roy Morin, evening. We are listening right now with Mabel, RV, MJ, JC, and Tasky. More power and Godspeed. Salamat, gid. Ana sinuro pabakuna gid kita Sumbraya, pugi kay gid para gid na sa kayuhan sang tanan. Opdan tagid sa pagpangamuyo. Correct. Rochelle Fulgencio Susana. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami diya sa may barangay Pandanon DSB, Family Barriuga. Ana liwat ang pangkadlaw ni aksyon. Noel Amar, good evening, Sumbray. Tamiyaw kong friend ko, Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Salamat. And Richard Diet Pacheco, nagatutok man sa ila sininga puloyan. Sir Bry, dinagsa, pag dinagsa sa mga tao para magpabakuna sa isa ka mall, sang nagligad daw, wala gid madumduman ina nga mga senaryo. How? Gani man. Action Bry, please ask Doc, pwede makapabakuna ang naga-breastfeed? Maulihi ka gid pero ma'am. Basta sa barangay, pwede ka mo na makapamangkot sa barangay da. Ako di ko kasabat gid sina, no? Pwede, feeling ko pwede Pwede na sa. Pero nami gid pamangkot kabos barangay da kay may idea gid na sila. Francisca Puso Madiraso, naga-monitor gid. Paul Spot the third. Si John Vicente, hi sir, good evening. Pakigreet naman family ko sa Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Okay. Vanessa. Good morning, Brian, here sa Rochester, Minnesota. Gamat-amat na kami balik sa normal kay tanan naka-complete vaccine na. Open outdoor concert na. So, Bavolod pa-vaccine, Bacolod, gurning. Sa Bacolod pa-vaccine na kamo, it's all good for you safety. It's all good for you, gurna. Ha? God bless. Sige, salamat. Ganin, no, nahidlaw na ito maglakat-lakat sa dalan, sa downtown, sa mga malls, nga wala bala tabo ng aton sining ilong kagula facial.
gahapo man tang isa ko may face shield tamo, no? Kag may gapos pang imo sa nga sungad. George Gargasiran, katanda gid si Maxon Bryan, piho gid ko na gamito nila as one of their campaign ang COVID response. Salamat gid sir sa pag-appreciate dira. Ann Villaviray, naga-monitor man, happy weekend and God bless. Roy Olaguer, shout out asawa ko sa Dubai nga si Jonora, salamat Sir Bry. Watching live here sa Olongapo City. Ay, kumusta ng Olongapo? Ay, naging ko kalagaw sa Olongapo ba? Mga sobra na pulo ka tuig ba? Lawig na eh. Stephen Magbanwa, good evening Sumbray, nya punta upod sa duwa ko ka mga anak, suping kag paniyang. Salamat gid. Purti man nga mga ngalan sa anak mo, no? Imbong Jocampo sa Maaw, Ana Mandri Sugbro, Araman. Lainey Novera, good evening Sumbray, monitor lang kami di sa 6th Street, Porok, Tangkong, kag pagrit sa umagad ko nga si Patrick Villanueva. Sa happy birthday, more birthdays to come. Thanks, Aksumbray. Sige. Rochelle Torbella, naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagan. Ma-relax lang ko kadali. Paki-share lang sa aton nga live. Balik ko na gidugay, ha? La 7:46. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat Brian Borden, Action Firing Line. Last 52, daligid lang manamyaw kita. Oy, may ilang sa mga utod na ton nga naga-monitor dira sa may Talos Bridge bla. Sa may Talos Bridge mga kaksyon, mga Dumalay family. No, salamat gid sa pag-monitor dira sa inyo, no. Yung gabi Action Bray, mangkot lang ko san o pa nila panghatag ang UCT. Sa din nga lugar, kedo sako naman ang hinatagay. Action Bray, evening pag-greet ko lang pamilya sang akon tita Mama Ronel, Santa Ana family always nagapamati avid new good listener. Hope nga makakadto kamo sa ila. Bati sige salamat gid. Action Bray, madayon to gali ang manghatag sa mga pigadong tag 2,000 Raymond ni Galia. Why pa ni kay ginadibatihan pa ni karon sa Kamara kag kung maglusot ini dalon pa ini sa Senado kag kung makalusot sa Senado pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ina. Diri sa Isabela damo man tarpaulin ni Inday Sararan tamyaw ko lang si Pre William gainom tuba kag si Pare Mauring. Bisan di na subong damo sa mga nagapapapil nga mga organization sa lokal kang maghimo ka tarpulin. Oo. Tapos picturean kag i-post dira kag ipakita to kay Inday Sara Duterte. Parang kang istorya si Duterte si Sara kung gisaway man nakabalo ang Action Oliver mo. Himo-himo lang sa mga tao sa lokal iyang kunuhay naga-support amo nimo na. Pero dugay-dugay gahulat na nga sa do patadigaan man. Do amo na ning panapik-tapik ta star pulin do ay gitay was likin. Sorry gid booking ana. La 7:54 na sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Salamat gid sa mga naga-monitor sa aton. This time check naton abi si Sir
Nelson Cedillo, no? Amo ni siya ang OIC Officer in Charge sang INRO Bacolod o kon Environmental and Natural Resources Office mga kaksyon. Nga why is kasabat? Ano? Ha? Ginpadala ko na check be. Oo. Mga kaksyon diri sa Bacolod kon nakalabot sa iya sini nga igtalopangod ini. Initially nakaistoryanay kami nakaabot siya sining igtalopangod mga kaksyon. Pero ang reklamo na. Before sang reklamo, tiway gi-check balo. Action firing line. Oo, ara aksyonan gin resend ko na aksyonan, no? Way gi-check balo nga amo ni gali ang kakatabo dira sa Sumag River, pero i-check pa nila kung may mga violations ngiman bala. Action firing line. Galiti sa nambala naton mismo ang kapitan sang Barangay Sumag, Kapitan Rodney Carmona, nagreklamo na gani mo, tinaya official, elected official sang Sumag, may ideya kag nakaintindi ini siya sa mga ginatawag violations kon environment ang paghahambalan mga kaksyon. Action firing line. Nakaintindi ina ang nasambit iyang barangay kapitan. No? Ang pamangkot diri kon may mga permiso gindi nag-agi sa syudad sang Bacolod, ti ko nagawad gin man permit before nagpangutod sa mga kabakhawan dira, mga mangrove dira, meaning ang permit, ang INRO, isa gidapat ang makabaton kag makuhaan permit action olivera, no? Action firing line. Daan mo sina dapat gidang istorya diriti kon wala nakahibalo si Mr. Nelson Cedillo mga kaksyon sang INRO, diba si why ni permit blang pag pang abukay da sa Sumag River nga ini? Mga kaksyon, ano? Firing line. Pero nga to lang diri ko na ginadhandol tani nga issue because nga kinanglan naton pang amligan. Ang aton sinidong lang manggad nga sa nambal na naton aside from mga viruses karon nga nagaginawa sa palibutan don di tramahangpan, isa ka dako nga problema subong sa bug-os nga kalibutan sobra pa ris pandemya amo ning global warming kag environmental problem naton subong. Action firing line. Imagine nyo na ha, jutay lang nga tulo-tulo sang ulan nga kakibot kita gabaha. Kaya nga ang tubig kung kisa sa baybay, nagasaka, balik sa aton di sa duta, kiway nagibi nagasagang-sagang da sa aton sini nga shoreline da. Action firing line. Tining mga mangrove nga ini, amo ni makabulig-bulig kung tani nga makatulutap na sining nasambit nga tubig abi, ti kung kis away gid, ti amo ning resulta ho, baha dayon mga kaksyon. Ti subong sa pagintindi ko, may pila ka mga tawo subong nga nagaayo dira sa Barangay Sumag nga kon pwede maka-rally protesta sila, no? Agod ipakita ang pagpamalabag sining nasambit iyang ginatawag naton pag-reclaim. Allegedly ini alleged nga report sang barangay kapitan kag pamuluyo dira sa nasambit nga lugar sang Sumag mga kaksyon. Action firing line. Ang iniganing nga lugar gid ang sakop niya sining pag-umpisa sining beach resort nga ini Barangay Pahanukoy o galing kiti didto tumabok sa may didto sa porsyon sang Sumag River na tulupangdan sang Sumag Kapitan inang unahan niya na sang reklamo. Action firing line. Dali gilang kay i-check taliwat si Mr. Nelson Cedillo. Sir, basi naga-monitor kada subong nagatawag kami da sa imo sir, no? Sini nga mga tiniyon para matapos-tapos na ni kag makapamangkot man da kay i-transfer pa. Dali gid lang. Action firing line. Wide action an. Wide sa sige. Tinguha ilang kay agwantahon ko lang di. Action firing line. Kinanglan tani nga mapabalo subong sa Bacolod kay nga ang gina-question di subong sang pumuloyo sa Bacolod mga kaksyon. Amo iya ang kaangay sini nga mga ahinsya sa gobyerno ila ni papel Action firing line. sang INRO mga kaksyon kag iban pa nga mga dapat agihan sa pagpatigayon sining kuhaan sang mga permiso abi. Action firing line. Hindi na siya makontak aksyonan, hindi na makontak. Sige. I-alulayhunon ko lang kung while gina-contact na sa aksyonan, i-ayon ko sa aksyon Dale Salazar sang mga pasensya ng aksyon Dale
yung section Dale Salazar sining ginahimo sang Highway Patrol Group so ara na aksyonan. Okay, sige. May ara na sa linya naton subong. Action firing line. Okay. Mangon sa iho man lang kita kung anong kakatabo sini nakaagi bala sa ila sini si Sir Sedilio na sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sir Nelson Sedilio sang OIC sang Senro. Sir, may gabi dra sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, sir. May gabi man na Action Brian, kag may gabi sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Aha, pasensya gid sira kabalo ko sa sini nga mga oras sa tani mga ka-relax ka na pero sa baron ta kada gamay lang sir, no? May ideya ka na sir. Sining reklamo sa mga pumuloyo kagin punganahan mismo ni Barangay Kapitan Rodney Carmona sining aligar nga reclaim dira kag medyo nagkipot-kipot ang Sumag River bla sir sa diri sa Bacolod sir. Yes, so sa itong Biyernes na adlaw, balik kahapon, may nag-abot nga sulat dito sa opisina sa Enro. Alin sa kaya Barangay Captain Rodney Carmona sang Sumag, no? May mga allegations, kada in fact may mga picture kung anong aktibidades ang ginhimo dira sa gibuangan sang tuba, no? Sang Barangay Sumag. So, after kung nabato na to, no, nangayo ko bulig sa aton di nari EMB. Sa kay Engineer Victor Oreta, kay ang Enro, why ditas dira sa nga mga tao, gid nga masiling naton nga environmental expert bala. Okay. No? Kada in fact ako gani diha mga anom palang kuda ka bulan di man ko kasiling nga eksperto ako sa environmental dira ya kay gatuon yes. pa man nang gani ko. That is why na nawag ko to kaya nagkontak ko sa EMB and naghambal ang EMB nga hindi a jurisdiction impasay ako sa Senro Bago. No? And then bintagaan niya siyang ngalan, kada may nagtawag sa akon nga isa ka staff sang Senro Bago, kada in fact naghambal sa akon nga nakadangat man sa ila, una gani sila yan nakabaton sulat, complaint letter from the barangay Sumag, mo man nga issue. Reklamo. So, kada ang hambalya pa nga in fact sang Thursday pag nagkandak na sila kuan inspection kada bali 2 days up to Friday. So amo na lang nasiling ko, so nagambal na lang ko nga kung pwede tagaan kami nila sang kuan sang resulta sang investigation kaya ang ila comprehensive nimo ang investigation sang Senro. Sang Bago, So, sa Bago. Isang Bago, yes. So, kay ina, na resulta sa investigation, amo lang gamiton ko pa saka man dire. Amo nang gamiton ko nga basis bilang nga sang akong report dito pa saka sa kay Mayor Bing. Okay. Klarohon talaga basi misinterpret bla sa aton nga mga listeners. Bago ang ginareklamo iya sa Bacolod area pero Bago ang nag-investigate. Ang Senro, ang coverage nila sir, kuan no? Negros Wide di sila sir, no? Ang coverage nila kag Bacolod? Yes, community. Dalata sila nila. Yes. Dalata sila. That is why kung nadumduman mo, atong kuan, atong pangutod sa kahoy, sila gani naghatag to permit. Gani. Dala pa lang scope nila of coverage. Amo na nga klarohon tani kay basi ikaw na karon ng damulayon sa mga listeners naton nga Bacolod ni Inro tapos Bago. Sa Bago lang ya ang office ang Senro pero ang ila sining nga coverage is Negros Occidental and Ciudad sa Bacolod now. So sir, ano-anong process gid sir? Like for example sining hitabo, anong process sini? Kabalo ko may ideya kag giniguro ko before sila magtrabaho dabi sa amo ning reklamo. May agi sila dapat sa Inro or Senro nga magkuha sang permit nga may ara kami bungkagon di nga mangrove damo sina ma-reclaim kami. In my understanding no, Action Brian,
ang pagsubong sinaya nga mga aktibidades, una-una na makuha na sila ECC mo, ECC. Environmental Compliance Certificate, sa DNR EMB. Okay. Na dira kung magkuha sila, may panawag sila na before i-grant inang ECC, may panawag ni dira ang kwan ang DNR nga ang term sida is public scoping. Scoping Public meaning scoping. ang scoping. Meaning ang tanan nga stakeholders imbitaho na kay ma-present na mo ang inang ma-present na ang group ni Engineer Takulod sang ila kwan Feasibility study. feasibility tanana na at ang ilang scope of work kag kun anong ila yang dira nga obrahon Okay. kag kun tan-awon na isang DNR ang environment assess na mo mamayara na damo environmental impact assessment na matabo. Okay. So, before granting sang ECC, duro pa na tani nga kwan, duro pa na tani nga mga Process, abi? Papilis? process ang dapat nila nga i-undergo, no? So, I don't know nga why magani kung naiya kabalo, ang indro ba may makabalo nga may mga amon na sinadira nga aktibidades. So in this case, Sir Cedilio, sir, nagapatimaan sa imo pala nga pagambal subo nga way ka ideya sa mga permit, yan nagapatimaan nga wala gid sila nagkuha guro permit kaya dapat mag-agi gid sila sa imo madag opisina before sila mag-operate no? To inform UB. I do not know kung sang during the time kay ina guro dugay na namo. Kung nag-apply na sila ECC, that was during the time guro sang ang akong predecessor, si Engineer Maxilio, basi nakakandak sila, I do not know. Okay. Pero as far as in Rosobong niya sa amon daw ay kami record na gapakita na may mga ara sila nga mga aktibidades dira sa may barangay Sumag. Okay, at least tonight nahibalaan naton nga ang office nimo mismo subong medyo nagatingala man sa sining nga activities dira abi, no? So, kung may ara na sang deep investigation ang Sinro, mangayo ka sir sang copy sa to, din mo ni diretso na yun kay Mayor Bing Linardia, i-report mo na siya dito. Ipabalon ko gid niya si Mayor kaya disinvolved sa kwan sa bakulod kwan nga mga issues. Yes. So kaya karon kung si Mayor karon di kabalo kag pamangkuton sa mabudlay na bati mga kiksa nga way di siya din pabalo bala. So ipadangat ginamon ni siya kag kun ano dira nga kwan in fact lara na gali sa mind ko nga by Monday kung Mayo lang lawas ko kung maka-report ko verifyon ko ni tanan kag ma-request gani kung niya multi-partite investigation team. Inspection. May engineer, may city legal, may enro, so that nga ang tanan nga hanggol bala, sinang activities dira, makita tanan Yes. Mayo gina, sir, mayo gina nga tikang kay gusto lang inform sa imo ang taga Sumag subong naga-report diri sa aton nagakahangawa gid sila kay ini bilang malapit na maulanon nga panahon tapos ang gibuangan didto medyo nagkipot-kipot sa gamay malang gurugid ang nasakop sining reclaim nga ini pero basi blamangin amoning rason kag umawas balik ang tubig kag maglinutaw kita di sir mo kabudlay mas nga sitwasyon man. Kaya mo gidi balo ka kung why ang tao nakita man na nila ang kwan mo ang palaabuton mo. So, amo na nga way pagani matabo, nagreklamo na nila para makuha na masolusyonan na mas temprano. So, ara si mo sini nga good officer, ang isa pa gid nga makabulig sini to stop sini nga activities abi or ining project dira. Way man tayo kontra kon development for Bacolod ang ginahambalan ng aton diriya kun ang hindi pwede, hindi lang dapat gusto man sir, no? Yes, kada pati ontas
Kuna ano ang kwan, ang decision ng national government, Aha. national agencies like DDNR, kasi sila na yang mas knowledgeable kada expert sa sinang tagsubong sina ang mga proyekto. Aha. Sir, ang kakita ka man sa mga pictures, mga litrato ni Kapitan Carmona sa pagpadala sa imo copy? Oo, may attachment, mga picture. In fact, ara pag ano si Kape, ara din sa picture yung pag-inspection niya to. Nagatindog. So Oo. to, dito Oo. nakita nyo gid sir nga may mga ginpang tumbag man nga mga mangrove, no? Kag may medyo may May ato to Oo. sa picture. Mhm. Oo. Kag medyo nagliko na gid man tuod ang duta to, no? Ang tubig doon. Kita mo. Nananabansi mo Oo. bilang kwan ang suba bla daw nagpalapit sila sa tunga. Oo. Ang kwan nila, ang ilang improvement. Mhm. Hmm. Abi ko gani Oo. abi ko gani matabok to spiak da. Doko budlay man, no. Anyway, sa So, basta ako lang ganito, dugang ko Action Brian. Yes, good no? sir. Si Engineer Takulod, guro, engineer ni siya mo. Mhm. So, I don't think nang maamulong na saya without securing Mhm. necessary permits Correct. from national agencies. Mhm. Kasi may araw, tanawon ka. That's why. Ito may inspection man nga yun nga himo mo. Aha. Tanawon ta Yes, that's Oo. why nga ako mismo nga kon nga komentaryo diri way taghatag conclusion amo na gani nga gapangita kita sa mga resource person like you nga may ideya sini. Oo. And Oo. kung gapamati kini subong si Engineer Andre Takulod, Oo. wait, kuan na bukas kami, open kami for Na, some clarification regarding sini kay ti ang yangalan diri ang nalakip sa reklamo ni Kapitan Carmona mo. Oo. Oo. Ti kabalo Iya, kita gid sa man. inyo nga end dira subong nagapalibog na kamo paano imbestigahan diri pero kon matimpranuhan pa man lang niya explicar ni Engineer Takulod nga may padugayon ta pa Sir Cedilio sir ano? Mhm. Yes, so amo nang Balikan ta si Sir Cedilio abi. Action firing line. Kaya ko sa papel sang INRO na diri, no? Ang INRO sa syudad sa Bacolod, tiro, way siya ideya. Way siya ideya, may ideya na lang siya pero tapos ng istorya, ang damage bala tapos na. Action firing line. Mga ka-action, ano? So, kwanta lang siya sang, sir, again, hulat kita, lauman mo sir, manawag ko liwat sa imo next week, abi, to to check again kung anong results ang imo sini nga pag-investigate dira sa office nimo para man sa pumuluyo sang sumag kag Bacolod mismo ginahimo naton sir. Yes. Yes. Mhm. Yes, so taglanta ka updates kung makaliho na kami. Mhm. Ha? May Yes. mga action na kami nga nahimo. Mhm. Anong imo Okay. panugyan sir sa pumuluyo sa sumag subong sir naga-monitor sila sir? Mhm. Well, sa amo lang ni siguro ya sa your OIC Enro, ang kagsubong sina ang mga problema rest assured nga way katulog ang aton Enro, no, ang siyudad sa Bacolod. Mhm. Kinatagaan naton ina attention kaga inatulok naton ang husto dito kita sa husto, no, kaga makandak pa man lang kami investigation. Aha. Rest assured nga ang inyo barangay kapitan dira is copy furnish kung ano man ang resulta sa amon investigation. Aha. Sige sir, paabot kami sa good nga results sini kag kabay pa kung may violations giman mas stop ta na as early as possible. Yes. Sir, salamat sa imong time and gabi kag mabuhay ka sir. Good evening. Thank you. Action Yes, Brian. yes Thank sir. you. Thank you sir. Action firing line. Si Sir Cedilio Makaksyon, Nelson Cedilio, no? Ang OIC sang INRO at the same time siya ni ang pinuno dira sang DPS, no? DPS sang Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Nagbalik naman ang kurog-kurog. Di na mang muno di parti aswa nga balita. Kito ginila. As in why nagid gani oh. Why nagid. Firing line. Sige, salamat gid Sir Cedilio, no? Sa imo sining time, tiway sakbalo, no? So late ang information yung nagdangat sa iya. Syempre sila mismo dira why man sila man guro na inform mas temprano man no? At ulaton taniya, maimbestigar sila. Kag ang akon gani diri ang pangabay base without the investigation pa sang INRO, SINRO kun ano nga mga roroda si Mayor Bing Leonardia basi makapapagwa sang statement regarding sini Mayor
Ang concern ta diri environment mo. Ang concern ta diri baha. Ang concern ta diri problema gid sa aton sinidunang mangkad, di ba? Si matimprano tapanikad totobla kaga lantawon kag linglingon bisan way paning result sa mga investigation sa mga inro-sinro nga ini. Di ta maghulat pa sa mga kung ano pa nga mga padala nga mga sulat abi. Kabalo kita kay Engineer Takulod. Engineer ini kabalo ni tanan aksyon libre sang proseso sang tanan nga mga project nga ginapanghimo ya. Di ba si may mga papilis ka malanda sir to stop these allegations and ang paghambal sa mga tao nga hindi manami against sa sining project nyo dira, mas mayo guro nga makapalayag ka man mas timprano man, ano? Atong palayag o kon interview naton with Sir Sedelio Macaction dulong sa aton sang Life Extension by balik naton karon dugay-dugay makaksyon, i-try naton nga ma-present sa inyo ang investigation sang police station number 7 siring nagluntad nga paggaluthang patay sa isa ka persona kagabi. Kag ariho nami maning information man sa mga kauturan ta diri sa Bacolod Action Oliver kay ang Highway Patrol Group sako ang ila sini panagtag ka TOP may mga violations. Pagbalik ta karon isa-isahon tay ni. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. May gabi lang liwat sa mga listeners naton nga nagatutok yun. Si Sir Dennis Richard Tiburuma do hindi kamoya gani kabalo mananom kahoy. Manapas naman kamo. Pambiraha sila sera. John Biaten Sibalios, I'm here hambal niya. Salamat sir. Daday Hilado, good evening Sir Brian sang Action Radio Barangay Alihi. Salamat. God bless. Thank you, Gid. Araman si Sir Elvin Lingko. Ay, daw may ari ko di lista mo. Dali lang kay check ko tong lista. Di nga ginpadala sa ako ni manager. Ati amo gido. Ang manager mga kaksyon na si Sir Elvin Lingko kag upod man si Alexande Remada. Sige. Salamat gid. Avid follower fund. Salamat. Sang Kwanislaw Mitro Negros Credit Corporation. Mangutang tada guro sir ay basi kasarang man ta mangutang kag mamayad. Sir Elvin, salamat gid sa pagmonitor dira sa imo ha. Kun di ko magsala sir, ikaw gid tong upod ko panihapon. Pamahaw di gan ha. Si Ana Sinoro, good night Aksumbray, hindi ko pwede kapulaw halong ang gabi. Sige ma'am. Una lang na tulog ma'am. Thank you kita. Sige. George Gargasiran, Aksumbray, hindi man na magreklamo si Mr. Carmona kung may sakto na nga documents nga gin-submit prior pa pang utod. Yes, correct ina. Galing ang aton diri for balance iya nga presentation. Kinahanglan ginaton nga himuon nga kuan tas sa mga reactions, no? Romel Baydal, daw mayo dasig lang ma-resolve nga probes pasa-pasa lang paasa. Daw gugma sir mis paasa lang. Grace Smithon Cousins, good evening Idol Bry. Watching Manville Royal Subdivision. God bless. Salamat, gid. Rimar Hicano Haliasgo. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Ophelia Galiro RC. Good evening, Sumbray. Watching from Isabela. Kindly greet lang Felix Villatura with Reynato Gaan and RJ Silver Dragon. Salamat, gid. Na? Thilo Langrio, may gabik Sumbray. Mati lang kami family Libo on Langrio Vinson sa Porok nami dos Sumag, Bacolod City. Taga Sumago. Si Prince Helsky Ortiz, good evening Sumbray. Lihog lang ko tamyaw kay lola ko nga si Morita Ortiz nga always ginagapamati sa inyo programa diri sa Porok nami 1, Barangay Sumag. Dosto gina. Dosto ka ina, Barangay Sumag madamo gid nga salamat. Sige. Diding Alohamiento Araman. Good evening Sumbray. Monitor kami di radio
sa Antipolo, Pontevedran Family Alojamiento. I'm sorry. Salamat. Kativer, may gabi. Si Roger Busaing Tumayan. Good evening, Sir Bry. Monitor kami diri Purok, Punay, Mansilingan Family Tumayan. Kagwarte. Alex Montesa, Ginatamyawya, Milail Oligo, Jonard Ostunal, Philippine Coast Guard, kag si Jonathan Bia sang EFC. Sige. Oy, si Araman si Juan Galio, Leia Younger Esquivel sang Talisay, Eden Pomares sang Purok 5, Takuling, Bacolod. Thank you, Gid. Wilma Inocencio Cabarles. Thank you, Gid. Sige. Paki-share lang ha sang aton sining live. Dads Aber Action Bry monitor kami barangay Sumag. Correction Action Bry Albi Benitez ang pakadtua. Di sa Sumag para magkadto man si Mayor. Mamalisyahan kita sina. Grace po sa mga adlaw, pare Brian, more than to all City of Smiles kag akon family ahay kasubo ng tawan batyagon nga kahoy tapos tapson. Hope wala bagyo buhawi mag-attack. Keep safe. Thanks. Gani man, ma'am. Elvin Linko. Pensioner lang pwede kahulam Action Bry. Layo-layo pa ko nagali. Sige lang. Joke lang itong akon, sir. Thank you, again. Sila si Soka or si Kosa. Gani Action Bry, ask lang ko pwede Bayanihan 3. Bisan layo ko sa Amon Town. Pwede na kay kung sino tong tao tagaan mo, no? Ang in your face kuan ginadebatihan pala subong sir sa kamera, na? Jules Locasa naga-monitor man sa Handumanan. Okay, Alex Montesa may panawagan sa imo Sir Bry diin. Good evening Sir Bry, I'm watching Base Lechon. Uy, do ka namin ni dinapit ni Sir Man ang amaman ang base lechon kay mamakal tada. Okay, sige. Di ma-relax ko na ikadali lang ha. Balik lang ko dagdag. 8:22. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng Firing line. Las 8:28 na sa aton sining pagpangalagad before Kaksyon Dale Salazar Makaksyon Manamyaw Kitanay. Good evening Sumbray, Lihog Tamyaw, Barangay Tamlang, Escalante City, si Tito Inocencio Pirinal. Nagapanamyaw si Estelito de los Santos ang handumanan. Salamat. Sige. And may gina-check kita karon nga isa ka lugar diri sa Bacolod. May nagabanda na degli action Oliver sa ato, no? Dano man sila yung amo na ni kadelikado ni COVID-19. Sila ito ko pinagusto lang yung kahimo sang gusto na matabo sa kabuhi nila. Ho. Good PM Action Radio, ang Highway Patrol Group, ginasaligan lang Manila Dakpon, mga pigado.
Pero mga big time hadlok sila magdakop kay base doklon lang sila. Ay, hindi man guro. Sige, check na tong patrol bay kung ano na nagkaladakpan ni. Big time bala ini o konpigado. Good evening, Action Brian. Gamonitor kami diri sa Purok Ono, Barangay Nagasila, Carlota, si Mercy Kagboy Salmorin. Hindi lang magtawag please while gabasa ko ha. Si Dolor Catinoy kag si Esther Araman si Carlos de los Santos. Salamat gid sa aton nga mga tagpaminaw. Si Kairos Flaky Araman, si Barriuga Ray. Good evening, Sumbray, watching live diri sa Pandanon DSB. Salamat gid na. And Hasmin Solitano sa Dallas, Texas. Thank you gid. Okay, salamat gid. Sige, si Rose Gomez, salamat man sa pag-monitor mga ka-action. Last 8:30 na. Action firing line. This time we have action na Dale Salazar na check naton sa Matinion. Sining HPG, Highway Patrol Group nga nagapinanakop diri sa syudad sa Bacolod. Para sa konti mayo gina. Tago-hatagan leksyon, no? Ang mga tawo nga inang may ngala na gid nga no parking, hala parking man sa gyapon. Action firing line. Kag hindi lang ni sa Bacolod, around Negros Occidental ang coverage sila sini nga dapat way na sang kulukumpare kag kulukumari dakop gid, no? Kag way piliaya. Kamo na black kag basi maka-check taring patrol karon. May nagatag sa information diri sa aton. May ara iya nagabulubanda na dis Bacolod, lawig na nigling badabanda nila de. Ay, nano nga mga tao ni. Mas ginhawa na sa mga public officials na ding labi na ginang i-OC naton, vice alcaldita, alcaldita, kung sino na lang dira nga nag-ayo nga hindi anay ang mass gathering, ang mga tilipon-tipon, sila nagabanda sila iyaho. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Ang balita na action din sa Salazar dulong sa aton sang D3 Bayo mga kaksyon, dugang nga proteksyon sa aton kogalingon. Action Dale, may gabi. Action Bray, subungan simana, nag-aumpisa ng Highway Patrol Group, Negros Occidental, nga nag-operate rin sa may syudad sa Bacolod sa kada gabi, Action Brian. Bato kini sa mga obstruction kag illegally parked vehicles diri sa may Bacolod City. So last night, Action Bray, sangin sila ang naglibot sa pila ka mga lugar no diri sa may Bacolod City, particular na sa may Dalan Circumferential, sa may Barangay Stefania, Lakikman, dito sa may padulong sa Bacolod Silay Airport, kag dira sa bahin sang Barangay Alihis, Action Brian. Ang iban pang lugar sa Bacolod City, labi na mayara sa mga complaint or reklamo, Action Brian. So, ginpahid din ni Police Captain Robelito Mariano ang pamuno sa HPG Negros Occidental. Kalabanan Action Bray, sining na isyuan nga 43 no ka bilog sa mga salakyan. Ang ginaubran nila is ginaisyuan sa nga temporary operators permit o kon TOP. Amo na siya ang ticket kung nag-action na Brian, gina-confiscate ang driver's license. Kag amo ni i-present nilang TOP sa LTO para iproseso ang ila sining violation nga obstruction sa national highway or illegally parked vehicles. Valora 1,000 pesos ang penalty, Action Brian. No? So according diri kay Sir Mariano sa HPG Negros Occidental, ang purpose ni Action Brian is road safety. No? Ilabi na dira sa may Dalan Circumferential padulong sa may Bacolod Airport. Dulong Action Brian ang ina dira nga dalan, no, kung manotice nimo. So last night ara iya naka-parking ang ko nga mga wing van, mga truck, Action Brian, sa right portion sang dalan, no, kag kun nagamotor ikaw kag nadalabay ikaw sa right lane, Action Brian, may possibility nga imo niya mabungguan ang nagaparking sa tracking bangod magluwas nga dulom ang lugar. Wala man sa mga visible no nga mga early warning device, Action Brian. So sunod rin Sir Mariano, naglawom sila diri sa Bacolod City, mangintayo yun ang ilas ng operation. Kay kung Action Bray, within Negros sila nga mga local government unit no outside Bacolod City, kada gabi diri naman sa may syudad sang Bacolod, Action Brian. Aling tingog
ni Police Captain Robelito Mariano sa HPG Negros Occidental. Actually sir, yung penalty niya nasa 1,000 pesos lang yung penalty. Sa LTO sir, titikitan natin sila ng TOP sir. Bibigyan natin sila ng copy ng TOP, doon nila isi-settle sa TO sa LTO Bacolod. Yes sir, illegally parked vehicle. Bawal po kasi mag-park dito along the National Highway and hindi naman po ito designated parking area, lalong-lalo na sa mga malalaking truck. Nakikita natin sir na kailangan natin na mag-operate na uli dito dahil dumadami po yung mga truck na pumaparada sa highway. And yung iba po nagiging cause ng accident dahil pagparada nila walang mga ilaw yan, walang mga makikita nyo sir, walang mga early warning device, kung nasiraan sila wala rin nakalagay. So nakaparada lang sir sila dito, hindi natin alam kung bakit sir. Yes sir, first time ngayong week na to dito sa Bacolod City sir. And hopefully sir, pag may time tayo every night, meron mag-ooperate ulit tayo dito sa Bacolod City. Pag umaga sir, lumalabas kami ng Bacolod City, doon tayo sa ibang city and municipality na Negros Occidental. Action Dale? Yes, Action Brian. Ining ginatikita nila, pansamantala lang na dira or inabalang hindi na diya nag-park gidya? Medyo panahon lang, dira sila nag-parking abi or dira na gid ginhimo nilang parkingan? Nakahilingan ni sila Action Brian sa HPG, no? Kaya nagalibot niya sila sa may siyudad sa Bacolod. So, isa dito sa location nga ilasigin padulungan is sa may circumferential padulong sa may Bacolod Silay Airport, Action Brian. Actually, na-witness din natin ining pag-issue sa TOP batok sa mga driver sining mga wing van Action Brian kay right after nga matikitan nagahalin sila, nagapangita sila sa iban nga lugar nga safe kag legal nga naga-parking Action Brian. Actually kalabanan sa mga gintang isyuan, mga nag-Action Brian nga mga wing van sa area man sa barangay Alihis, part sa gihapon sandalan circumferential padulong mula sa area sa barangay Hanlumana, no? So according diri kay Sir Mariano, actually gito mangkot nato what if kung meron sang early warning device ang likod bisan naga-parking. So according kay Sir Mariano, ang assessment direction Brian, makabiglang siya nga pwede or legal may o guba naberiya. Naberiya sila. Pero kung wala naberiya, kag mayroon ang early warning device sa likod, still violation sa gihapon ng Action Brian, illegally parked vehicle or obstruction sa National Highway, Action Brian. Dapat mangin seryoso sila sini kay manami ining proyekto nila pero ubuso nila da palihog ang pating ginhimo nga mga bolkitan kag ginhimo dira nga parkingan na lang gid sa mga salakyan forever. Action Dale nga hindi na makaidog damo na daw is laksiplat da. Yes, Action Brian. Actually, kung agati visible gid man, no? Ako naglibot ang patrol, ining mga obstruction sa atong sining bike lane, Action Brian, ining mga guba nga mga salakyan, ining mga nagdilakaw na mga karinderya nga nabutangan sa mga pulungkuan, naglalaksab na sa bike lane, Action Brian, naman sa mga observation na sang patrol, o mga extension, kumbaga bulkitan, kag iban pa action na Brian. Kaya ang iba na di, Insurrection Day la. Ang iba na di na balang wailabot sang ginmuno mga wing van nga ini. Ang iba ni nang ginakargahan ka mga tubo, truck sang tubo, naga-standby na sila for how many hours malang na waiting sila bala nga pwede na makalabay ang mga truck sa circumferential road. Tidira sa Alihis padulong Barangay Mansilingan damo ginada sila Action Day mo. Yes, Action Brian, no. Actually, ang iban nga mga driver sa Action Brian, wala sila nakaibalo nga violation gali, no? Nga violation nga naga-parking sila sigad sandalan. Though nga hindi man siya Action Brian maka-cause ang traffic bala. Kay gabi naman mo, kaya naman lang yung mga motorista kag mga nagamaneho sa tihon sang kagabihon. Ang pina-observe natin, though wala naman sila nag-cause ng traffic, pero still, violation sa gihapon, obstruction sa National Highway nga muna siya ang isa sa mga mandate sa Highway Patrol Group diri sa may Negros Occidental. Tonight, ina-check natin. Ang botselingan ni Sir Mariano nga ma-avoid ang aksidente, gro Action Dale malang pro kon traffic, tiya mo ni oras sa medyo tulutawhay naman bakulod mo. Yes, Action Brian. More on road safety sa mga motorista ang concerned rin no, sa Highway Patrol Group sa Negros Occidental. Tonight, gina-check natin ang location sa HPG Action Brian
kaya hindi mo na sila pwede makonvoyan mga mag-Facebook Live bala kaya base may man nila nga makakita or maka-observe sa ating Facebook Live at maka-warning kumbaga nga pwede pa nilang ma-move ang ila sining mga salakyan na action. Pero para sa kondo hindi man kay hambal naton gani gatiner na sila tagpilala na ka iban negro isa ka oras, 2 ka oras, ang iba nagapahuway-huway ka dali mo nagalingway ta kabalo sa aksidente nga ginatawag no? Pero aside sini dapat tutukan sang SPG ariyo mga nagaparking gidya nga inabalang sabad gidya sa matag adlaw nga tanan abi tutukan nila sina abi amo nang tuyo na tumatabo tani mo. Yes, action na Brian. O galing tiining HPG Action Bray, hindi na ni Bacolod City ang ila sining ginatutukan kundi all over Negros Occidental. Meron sila sa mga schedule no kundi sila mag-operate kung matimingan dira yang nag-violate ka dira sa mga road laws Action Brian ti dako gid no ang posibilidad nga kinahanglan magig nga magproseso sa LTO para makuha ang imo sining driver's license kag mangin clean record kumbaga ang imo sining ngalan sa land transportation office Action Brian. Abi mo ang report pa ni subong gabi Action Del dako ni nga bulig sa mga tag-iya sa mga trucks ang tubo halin sa mga nagalabay di sa aton from southern to northern parts ng Negros kay diri ni sila galinabay naga-standby gini sila sa circumferential road while may ara pasang oras nga bawal sila maglabay dira sa National Highway. Yes, Action Brian. Kay sang na-witness to naton dito sa circumferential, delikado Action Brian kay wala pa gito ya suga mo kulang-kulang or hindi man sila or dulom rather ang right term dito sa may dalan circumferential padulong sa airport kung nagamotor kaya kag nagapahigad-higad ikaw dira since ang mga salakyan direction may nagahinaguno sa nila ang dalagan sa may circumferential tita ko gid ang possibility nga kung hindi kaya Action Bray alerto sa mo sining tubangan o dala nga ginabanas possibility gid nga ma-accident Action Bray nga magdiretso sa likod sang tracking nga naga-parking sa may dalan circumferential. Sa tining nga mga pilihan Action Bray, ari nakita diri sa may Golden Field Commercial Complex. Kumusta? Kumusta? Mera gid man? May nagabanda gid man Action Brian. Mera sang do kumaga acoustic do ka entertainment. Sa isa diri ka establishment Action Brian. Kag bukas naman ining mga ang mga balay kalingawan. Galing din lang kita sure ko na naman nagakatabo sa i-review tagamay lang. Ang aton sa nga curfew diri sa Bacolod last 10 Tob last 4 Action Dale. 11 PM Action Brian. 11 PM na. Now, gintugutan naman kita nga pwede maka-order sang ilimnon. Pero ano ni ang ikaw kaysa City Hall ka Action Dale nga bit-abi pwede nakabukas ang mga kaangay sa gin-mention mo nga kalingawan? Actually, Action Brian, supposed to be, hindi ito nakuntani kay ginabasyan ni subong nato na ang Executive Order number 21 ni Mayor Bing Lunavia, amo na siyang MGCQ, no? Quarantine status for Bacolod City. Ngayon na sa May 31 na 2021 Action Brian, no? Though nabutang diri nga muna bala 30% lang ang mga establishment kag same sa gihapon ang policy sa sa Ilimnon no na from 12 noon hasta 6 PM pwede kaya makabakal sang Ilimnon sa mga supermarket, sa mga convenience store kag sa pribado nga mga lugar or sa inyo. Balikan ta Section Del mga action kay ginkadtuan niya gitong Golden Field area ara na da subong ang naga-live band acoustic band mga action no. Action firing line. Once nga may naga-acoustic damo na nagalalantaw, naga-ininom, guba ang health protocol di sa social distancing Action Oliver, Action Dale. Yes, Action Brian. Naman sonta natin ari kita diri sa may Golden Field Commercial Complex. Actually, hindi lang Action Brian diri sa area. Ang meron sang mga ulo acoustic no. May iban man nga mga establishment ang naga-serve sang ilimnon pero naga-comply nga lang sila last 9 sang gabi supposed to be Action Brian. Kaya mo na siya ang mga adjustment bala no nga gin-implement sang LGU sang Bacolod City Action Brian nga may pila ka mga establishment nga pwede maka-serve sang ilimnon like mga hotel no like iban dira nga mga restaurant pwede sila maka-serve ilimnon pero
until 9 p.m. gid lamang sa gabi action Brian from 6 to 9. Pero kung ang imo sininegosyo ya ilimnan ni action Brian nga beer houses amo na siyang bawal. Yes. Nga 100% ang tinutuyo mo is mag-serve dira sang inimnon amo na siyang bawal. Kumbaga mera lang sa mga certain establishment nga ginalaw nga pwede maka-serve kaga maka-inom like mga hotel, like mga restaurant sa Brian kaya nga explanation diri before sa mga city occasions naton na may mga persona ya na 1 bottle, 2 bottle kakadto sa mga hotel para magpa-chill chilla sa Brian or mag-relax pag nagapuli na dayon. Pero ini nga mga negosyo yang 100% yung purpose is mag-serve sa makaulubog nga ilimnon so production Brian sa pag-intindi naton amo ni siya ang bawal no based man sa kasuguan or mga executive order nga ginapapanaog ni Bacolod Mayor Ding Leonardia Action Brian. That's why nasubo nga gabi kadamo sa nag-info diri sa aton kung mga concerned citizen ini sila nga nakalabay maybe dira sa Golden Field area nga nakita nila nga ti may nagabalalanda na pero sa pag-check mo na subong action deal ano man may social distancing man. Ano sitwasyon Action Brian. Ara man. Mayara man. Mayara sa social distancing. Akagabula na bala no ang mayara kita na hibaluan no. May observe na kita nga pila ka mga establishmento nga mayara sang bring your own mic ka kumbaga Action Brian. Bring your own mic kag no jammers allowed. Hindi mo nang punggan. Oo. Yes, Action Brian. Kagang iban, kung wala din man sang kawaling nga microphone, ginabutangan sang face mask ang bibig sang microphone Action Brian para ano ba safety protocol man sa tining aktibidad. Galing kita magambal kita nga acoustic ti ang gakantada siya mala nagagitara siya man gakantada ang malain lang da ko naga video kay nagid nga magpasapasa ka microphone duway man na dagoro subong kumusta? Hindi Action Brian. Actually, may sang gitarista, may sang vocalista. Kumbaga, ang doka normal lang. Nga entertainment. Kumbaga, nga samtang may nagapanyapon, may nagapangit sang inasal, may mabatian sila. May nagakanta. No? Amon siya ang sitwasyon sa direct establishment. Pero, may rin mga establishment Action Brian. Ngayon, ang mga balay kaningawan, balang may nagapamaypay siya mga magsulod ka. Pero, open na? Wala kita anak open na siyempre. Mga apat siguro, no? Tapos sila nga pag-isip. Dito na sa sulod yan, di mo na yung prangkang istorya ka, sulod man tada sa una. Way na paglimod-limod, nagsuliver sa laman na sa una. Dito sa sulod yan, anong sitwasyon na to? Karon na daw ninuugo na to sila, pinagusto na to sila, mo na ano man yung mga tao man? Yes, Action Brian. Wala nang kay balok ng mga event or activity sa sulod sining mga naga-igpat Action Brian. Pasilip na ba karon ba? Pasilip bala pa pwede ka silip gamay lang. Pwede ka sulod. Pwede ka sulod. I-try lang. Pero prangkang istorya, ipalabot tani sa kuana sa EOC, BITF, i-check tani kon ang kaangay sila nga businesses abi allowed na ni sila ano nga sitwasyon ni. Actually ang Action Brian mga last month nakalibot man ang patrol dito sa may Golden Field kaya mo man yung observation naton nga nag-operate na ni sila no ining mga classes sang negosyo na mainly ang purpose is sa mga mag-serve sang ilimnon Action Brian. Sige, salamat Action Dale. Yes, Action Brian. So, para mo ng kalitas na sitwasyon dito sa may Golden Field Commercial Complex, ang caption niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Importante nga nabisitahan sang patrol, kag kabalo ko sa Action Dale, matiner-tiner na karon ko to check. Bantayin nyo karon sa Action Aid Patrol, basi dapat astala ni sila las 9 mo. Ang curfew ya 11. Pero ang amo sini nga mga negosyo until 9. Pero bawal gini mag-serve kung gusto mo mag-inom kaya dapat bring home. Action Firing Line. Araman sa mga restaurant, Action Oliver, pero limited ang pag-serve. Hindi ya kay to the max blati Ario. Na-pro-check na to niya. Kung ano yung sitwasyon sinilas 8:48 ang balita ng Action Day dulong sa aton sang D3 Bayo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio. George Gargasiran, balaan ko gid kong diin may banda sa Golden Field mo. Sa adlaw libot ang HPG kay damo ga park sa bike lane Action Brian. Iban nahimo talyer. Gabi sa galibot. Jutay income nila kung gabi sir no. Nami adlaw kung tuturon gid. Dako kwarta kay HPG pro.
Hindi HPG, ang LTO no? Ang gobyerno. Mon Lopez, truck ban ginadakop. Hello Mega, always present sa Arba. Thank you, Gid. Si Kairos Flaky, nakamonitor ako radyo from Action Fred down to end of program. Stay safe everyone. Salamat, Gid. Thank you, Gid. Shout out lang Action Bray. Good evening lang kay George Gargasiran. Roy Moren, good evening Subray. Tamyaw ko lang binalbagan si RV, MJ, JC, Tatski, and Mabel. They are listening right now to your program. More power to you, and God bless. Salamat. Theresa Deruque. Good evening Subray, dirigani sa magsungay Subray. Kagutok sa mga dalan, ginhimo nila parkingan ang dalan. Muna sagi ka bakal ka slakyan nga wala man parkingan na Emma Alquela Kerlstrom nagamonitor sa Sweden. Genevieve Landiro, evening watching from San Andres Bukid, Manila. Baw, libot ko na da sunay. Lakat ko lang, hindi ko katultol. Susan Gonzalez nagamonitor man. Okay, sige. Sige, relax ka. 8:50. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero siguro
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Dira sa bata naga-monitor man. Antes kita mag-wind up po, mapa-aksyon kita. Ginapa-aksyonan ng mga kilala kag himata ni Nancy Mercado nga siya ang napatay sang Martes, Mayo 18, 2021. Ang iya bangkay na haya sa Ilapuloyan sa Bonifacio Street, Silay City. Ang lubong natalana sa Mayo 24, 2021, las 9 sang aga sa Lasting Peace Memorial Park. Ang nagapa-aksyon, Pamilya Mercado. 24 sa Domingo na, no? Domingo. Lunes 24. Sige. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager suno na magbanwa sa technical side via Action Oliver Pason. Upod naman Action JM Baikin ang aton sini IT expert tonight. Partner naman sa Action Ann Defensor kag News Center Girl. Standby karon sa Action Night Patrol. With Action Eric magbanwa sa dugang pa nga mga balita. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati ta Lunes sa mamangyapon nga estasyon kag oras mga kaksyon. Nagapasalamat kita sa Ginoo. Subong adlaw ika-4 na katuig nga nagapungko bilang anchorman sa Action Firing Line sa Action Radio Bacolod. More years pa nga public service maka-action information and paghahatag sang duga nga mga mapuslan nga mga balita dira sa inyo maka-action. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon